Bombo Business News. Kabombo target sa Pilipinas nga makahimo pa sa mas madamo nga free trade agreement sa FTA sa bunga tuig. Ining kabahin sa tikan sa gobyerno nga mga pasangkad ang merkado para sa mga produkto nga ginahimo sa mga Pinoy. Sina sa Department of Trade and Industry o DTI, bago lamang natapos ng Pilipinas ang negosasyon para sa isa ka negosasyon upod ang Chile. Ini ang ginalauman nga magahatag sa mas dako nga access sa market sa South America para sa mga produkto sang Filipino. Suno kay Trade Secretary Cristina Roque, dako ang potensyal nga merkado sa South America gani importante ang mga kasugtanan para sa mga local products kag mga negosyo. Matanan nga ginpahayag ni President Marcos sa iyang asona nga mayara na sang 23 ka mga agreement ang Pilipinas nga yara na sa active negotiation kaupod sa iban nga nasyon. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate yan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Mag-resume ang transaksyon alas 9 sa bunga aga. 61 pesos and 26 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 75 centavos ang Hong Kong dollar. 47 pesos and 47 centavos ang baylo sang isa ka Singapore dollar. 16 pesos and 19 centavos ang Saudi Real kag 70 pesos and 16 centavos ang baylo sang isa ka euro.